Sa number 10, isa ka mabaskog nga lupok ang nagtublag sa mga pumuluyo sa barangay Mansilingan sa Bacolod kay Ines ang aga. Isa ka construction worker ang nakuryente sa ibabaw sa building. May report si Romeo Subaldo. Nagkinaran-karan ang tanan matapos mabatian ang isa ka mabaskog galupok sa building sa kilid ng simbahan katoliko sa barangay Mansilingan sa Bacolod City kainasang aga. May mga nakakita nga may lalaki sa ibabaw sa building na nakasalapay sa live wire. Nakapta nyo, lumupok, natumba sa tayo. Nagkakapyot siya? Nakita niyo, sir? Nagsagid o. Nagkakapyot siya una? Kapyot sa stel. Labot ako rin, naglupok, nabuyan ko rin na. Kaya mo itong naglagabong kusog. Sa ibabaw sa building, may isa ka construction worker nga nagapangayo sa tabang. May ginapatindog siya nga persona sa iyang tupad. Napakanto ko nakita ko kalabaw. Tapos dugay, kibot ko gulpil lang naglupok, nagtanday sa wire. Nahapon, naglupad ang metal pare pa nagdag pa dalom, kuning ko ah. Dugay-dugay, nag-abot na ang ambulansya. Ginkarga sa stretcher ang construction worker nga kilala kay Rolly Playda. May mga paso siya sa lawas, may animo pa siya sang ma-rescue. Ang nagbulig sa iya sa ibabaw sa building, amo si Raymond Responde. Sang makabati si Raymond sang lupukag nakita ang naglabog at tubular sa idalom nagdalagan siya sa ibabaw sa building para mabuligan si Rolly. Ambal man sa. Ano lang ang balya tapos? Ano sa ngayon sa bulig kay para ano ko kay lupok ko ano, fusion. Gilayo naman naging dala sa ospital ang biktima matapos ang amunga insidente.